Alas 5 Gis na, 1 Western Visayas na. Alas 5 Jess na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga atong tutukan subong nga Lunes, lugar sa Banwa, Sampavia, Iloilo nga masami nga ginahiwatan sang pauwak sa mga manok gin-operate sang kapulisan. 26 ka lalaki arestado sang gin-raid sang kapulisan ang ilegal nga pauwakan sa barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Mga makitid nga dalan sa mga fire-prone barangay sa Iloilo City ginatutukan sa BFP subong nga Fire Prevention Month. Tubig nagdanaw sa pila ka lugar sa barangay Mansilingan, Bacolod City, tugas ang nagubang ang linya sang bulk water supplier. Pila ka mga residente sa Iloilo City nagreklamo nga nabiktima sang sala nga parcel nga gin-deliver. DTI may natumod na bala nga solusyon. Kag paraw race, lechon contest kag sinamba sa regata, gindagsa sa mga Ilonggo kag turista sa Paraw Regata Festival 2025. Kapuso Stars, nakigbahin man. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan. 26 kalalaki arestado sang gin-raid sang kapulisan ng pauwakan sang manok sa barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Bangod gutok sa presuhan, sa sulod na lang sang police station, nagtinera samtang nakaposas ang pila sa 26 ka mga kalalakinhan nga nadakpan sang Pavia Police sa raid nga ginpatigayon sa iligal nga pauwak sa barangay Pandak, Pavia, Iloilo kahapon. Ginapahayag hindi magnubo sa isa kagatos ang nagtambong sa pauwak, apang akadamaan ang nakapalagyo. Kaangot sini na recover man ang 15 ka mga hulong nga manok, improvised cockfighting rings kag 10,000 pesos nga pusta. Sunod sa Pavia Police, may impormasyon sila nga nabaton sang tinalikdan nga semana nga may iligal nga pauwak sa lugar. Sang ginvalidate, positibo nga may iligal nga aktibidad. Dito po sa Pavia, wala po tayong dito, wala pong registered cockpit. So any cockfighting events dito sa Pavia is illegal because wala po tayong registered cockpit. Bisan wala sang bulangan, may pauwak sa lugar tag sa kasimana sunod sa kapulisan. Every Sunday, sineset nila. So pag set nila, so dyan sila nagkikita-kita sa compound na pinagredan natin sa may barangay Pandak. Ginpayag naman sa mga ginpang-aresto nga wala sila naglaom nga madakpan. Lingaw-lingaw bla. Pusta ka 100, ito-ituyan mo, kadlaw ko ni palaw ko na. Dahil pasalig man nga, way mo nga dakop. Gintiwaan sa news team nga makuha ang bahin ni punong barangay Pinky Siason sang Pandak, Pavia, apang dito pa ini sa Baguio. Nagapangatubang ang mga arestado sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon iligal nga pasugal. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Mga kapuso, mga fire-prone barangay sa Iloilo City padayon nga ginatutukan sa BFP ilabi na subong nga Fire Prevention Month. Clearing operation sa mga makitid nga dalan sa kabarangayan ginpasangkad. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Soo, Arevalo, Iloilo City. Kim? Jert, sa tunga sang pagnubo sang fire incident sa syudad sang Iloilo padayon nga ginapasanyog sang BFP ang ilang mga tikang sa barangay agud malikawan ang insidente sang sunog. Naglabot sa 28 ka mga insidente sang sunog ang na-record sang BFP Iloilo City sa unang nga 2 ka bulan subong nga 2025. Kalabanan diri nagluntad sa fire-prone barangay sukon sa mga lugar kung saan luwas nga dikit-dikit kadaman sa mga balay ang human sa light materials kag makitid ang dalan. Ini ang labi nga ginatutukan sang Bureau of Fire Protection subong nga Fire Prevention Month. Sang Sabado, isa ka kick-off ceremony ang ginpatigayon sa BFP Iloilo City. Kung saan, isa ka motorcade kag programa ang ginpatigayon. Sa karon yara sa 131 ang fire-prone barangay sa Iloilo City. Sa natumod nga mga lugar, ginapabaskog sa BFP Iloilo City ang Oplan Ligtas Pamayanan. Padayon man ang pagtukod sang Community Fire Auxiliary Group o CFAG nga nakabig first responder sa tion sang sunog. Sa first quarter, nagkakadto kita abi sa barangay officials, nagatap kita, and then fire
plan na mapping kita or hazard mapping kita sa ila lugar. So dira makita naton anong obrahon din ang mga exit points. Sa second quarter muning house to house kita. So every household gina-determine ta anong hazards present. Ginahingyo man sang BFP ang mga barangay nga magtukod sang dry standpipe system bungod 57 pa lang ka mga barangay ang may ara sini. Isa sa mga nagapabilin nga panghanggat sa BFP Iloilo City, amo ang nagasablag nga salakyan sa makitid na nga daan nga dalan. Kasubong na lang sang pagresponde sa sunog nga nagluntad sa Project 5 sa Barangay Soo, Carevalo sang Desyembre 2024. Ang problema, ang madugay naman na hiwaloan sang barangay apang matapos ang clearing operations, nagabalik sa gihapon ang mga salakyan sa dalan. Ginahambalan man na sila naton kag may mga sanction man na sila sa barangay. Ongoing pa na subong nga may ara kita nga pabaydan sa ila bala. Sa nga kung if ever nga madakpan sila nga illegal parking. Wala man nagakapaslaw ang barangay sa pagpalabot sang fire safety tips sa mga pumuluyo. Dirt sa 28 ka fire incidents nga na-record sa syudad, 17 diri ang electrical in nature suno sa BFP. Gani hugot nga ginapahanumdom sa nga BFP sa publiko nga regular nga sakiron ang linya sang kuryente kag ugalion nga kakson ang appliances kag kagamitan sa salaksakan kung wala ginagamit o kung maghalin sa mga puluyan. Dirt? Madam Oged, nga salamat Kapuso Kim Salinas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kag iban pa nga lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Kinaling nga pagdanaw sang tubig nagluntad sa pila. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kag iban pa nga lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Kinaling nga pagdanaw sang tubig nagluntad sa pila ka lugar sa bahin sang Barangay Mansilingin, Bacolod City. Tuga sang nagguba nga linya sang bulk water supplier. Yaring balita nga aton gintutuka. Ginjakibot sang sining mga residente sa Barangay Mansilingin, Bacolod City ang hinaling nga pagdanaw sang tubig sa ilang lugar sang Marso 1 sang udto. Apisar nga nagatagi-te ang init. Bungod sini, nabuta ang mga kanal sang tubig kag nag-awa sa dalan kag nagsulod sa mga pamalay. Kanal kaya nga baho kay tapos ang tubig itom-itom do nag-alod lang yung tanan nga mga basura. Tanan nag-dirigid sa amo nagpundo. Kumbaga rin naman ba sila magtaas? Nakibot lang kami gani nga nagdamo lang tubig. Kit protem ng init, way man ulan, way man dalite. Kapinapulo kabalay ang nabahaan. Natumod nga bangod inisa nabuka nga pipeline halin sa water reservoir sa Basiwa Prime Water. Ini matapos nga nagapatigay sang flushing kag pressure test ang supplier nga Bacol Bulk Water Incorporated. Pressure test and at the same time nagko-chlorinate and disinfect kami nung line under high pressure. Yung pressure testing pinakonduct para malaman namin kung yung ginawa ng aming contract, i-ensure na okay yung aming project. First, hydro testing namin. Pumasa, ito lang second, karoon ng pipe breakage. Parayon pa ang pagpakayo sa matubo. Nagpasalig naman ang bulk water supplier nga magabulig sa mga nahalitan. Yung mga directly na, for example, may mga nabasa talaga, nabasa na gamit, nag-commit naman kami to pay for those. And then yung mga cleaning, kami rin yung mag-shoulder mga areas na parang binaha. Ang flushing kag pressure test ang kabahin sa proyekto agon makadugang sang 10 to 25 million liters per day nga supply sa tubig sa syudad. Ginalantaw nga inina ang manginsabat sa madugay na problema sa supply sang malimpyo nga tubig. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas. Sa iban pa nga balita, mga nabiktima sang sala nga parcel nga gin-deliver sa pag-order online, nagreklamo. DTI iga-require ang mga e-market sa pag-verify sang batunon nga online sellers sugod Hunyo 2025. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagpalabot sang reklamo sa news team ang residente sang Haro, Iloilo City nga si alias J matapos nga sala nga parcel ang nabaton sini.
Puppies milk ang gin-order sa niya apang gatas para sa mga idik ang gin-deliver. Wala pa sa 5 ka minutos ang natukiban nga sala ang nagabot nga order kag gilayon gin pabalikan sa rider para i-refund kung tani ang kwarta. Apang wala na refund sang rider, bangod wala sila sang otoridad sa pagbalik sang kwarta kung natag na nga delivered ang parcel. Para at least kung sino man yung concerned ng mga government agencies, it seems nga ini mga forwarder why sila accountability. Ginpadulungan sang news team ang opisina sang courier company sa Laganes. Apang wala na nagatubang sa kamera ang naistorya namon nga officer. Nagpatag lang ang officer nga mahimo ma-refund ang bayad sa mga customer paagi sa ila customer service sa application. Hindi sila kon ang rider direkta maka-refund. Isa man sa nabiktima sang sala nga delivery, amo si Daisy Sangharo. Una diri, lain nga size kag color sang sapatos ang nagabot. Sa pangadua, imbes nga CCTV camera, memory card ang nabaton sini. Gandam ito kay ginabasa ko ila na yung review. Siyempre kabayad mo tayong sakto mo. Sunod sa Department of Trade and Industry 6, bukas sila sa pagbaton sa mga reklamo sa mga customers online. Ipaagi sa mediation ang tagreklamo kag ang ginareklamo nga seller o kun courier company para sa pag-areglo. Kung hindi maghusayay, ipasaka ini sa adjudication division para sa formal nga reklamo. Ang aton mga sellers pwede man mapinaltihan sang pag-commit sang Deceptive Sales Act. Range in as a fine from 500 pesos to 300,000 pesos. Depende ina sa gravity sang offense kag sang involved na transaction. Sa karon, wala sang poder ang DTI-6 sa pagpina sa mga electronic o e-markets kung may kapaltahan man sa ila pulisa. Apang sugod Hunyo 2025, ipatuman na ang Internet Transaction Act nga magabando sa mga online markets nga siguruhon nga lehitimo ang ginapasulod nga seller sa ila application. Ever na may ginapasulod any e-marketplace nga hindi gali legitimate, ang pwede siya ma-finan man subsidiarily. Nagapahanumdum ang DTI sa publiko nga siguruhon may kopya sang proof of transactions kaangay sang delivery receipts kag invoices nga amo ang kinahanglan sa pagreklamo kung sala ang item ang nag-abot. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mapusa Parao Main Race, Lechon Contest kag sinamba sa regata. Kilalang sa maging bantayan sa Mailonggo, pati turista sa 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Nakatutok Kim Salinas. Liwat na saksiyan sa mga Ilonggo kag sa mga bisita ang abilidad sa mga Ilonggo sa pagmaniobra sang maruto sa ginhiwat nga Parao Main Race sa Villa Beach sa Arevalo, Iloilo City kahapon nga isa sa mga highlights ng 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2025. 44 ka madinuagon nga Parao ang nagkarera sa 30 ka kilometro sang baybayon sa Arevalo padulong sa Oton kag pabalik sa Iloilo Strait. Bisan first time sa pag-intra sa karera, wala na lingkang nga magpasundaya ang team ni Arjonel halin sa Guimaras. Sadya lang. Tapos enjoy lang sa mga balod. Ang Parao Main Race, ang tuigan niya ginabalik-balikan sang pamilya ni Anne. Ang gaganda talaga ng each kasi each and every boats kasi iba-iba yung variety ng mga paintings nila. Every year bumabalik dito yung mga kamag-anak namin galing US. May nagkapan nga Parao samtang nagapadayon ng aktibidad pero diri na pamatudan nga pisar nga karera. May ginpili sa iban nga nagpasakop nga buligan ang mga krusang nagkapan nga maruto. Magluwa sa main race, atraksyon man ang Parao Lechon Contest nga libre man niya ginpatilaw sa mga bisita. Takon sila, manami nga dito. Ang pinaka-the best namin. Samtang, wala naman napaslawan ang mga tumalanaw kag samba enthusiast nga mapawaw sa mga grandioso kag world-class performances sang 5 ka grupo nga nagpaindis-indis sa sinamba sa regata. Ginkilala nga second runner-up ang grupo Bailarines del Mandurriao, first runner-up naman ang grupo del Oeste, kag ang grupo Ilonggo de Saltatores ang ginkilala nga 2025 Sinamba sa Regata Grand Champion. So next year, we're trying to invite many Paraos as we can all over Western Visayas. So we're seeing Parao Regatta, 53rd Parao Regatta next year, which is brighter and bigger Parao Regatta and a bit of world class. Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mga kapuso, more surprises and grand reveal samtang nagahilapit ang liwat nga pagbukas
sa bahay ni Kuya para sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Save the date, bangod sa March 9 na malantaw ang teleserye ng Totoong Buhay diri sa Kapuso Network. May pa-sneak peek man sa celebrity housemates na gikan sa Sparkle kag Star Magic Talents. Ginreveal naman si Asia's Limitless star Julian San Jose kag Asia's pop heartthrob Darren Espanto ang mag-collab para sa bagong version sang sikat ng Pinoy. Dugang man sa pamilya ni Kuya ang first Kapuso hosts nga sandaya Gabby Garcia kag Mavi Legaspi nga ready kag excited na nga maghatag sang updates. Ila man makaupo ng kapamilya hosts nga sandaya Bianca Gonzalez, Robbie Domingo, Melay Cantiveros, Alexa Ilacad, Enchong D kag Kim Chu. Present sa Big Media Con ang Kapuso and Kapamilya Executives. Yaraman sanday GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Sparkle First Vice President Joy Marcelo, OIC Program Management Mildred Garcia, kag sanday ABS-CBN COO for Broadcast Cory Vidanes kag Head of TV Production and Star Magic Laurente Diogi. Extra special ang edition this year bangod ginasaulog man sa PBB ang ila 20th anniversary. Ngayong March 9 na ang nag-iisang teleserye ng Totoong Buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition! Bantayan, binibining marikit stars Herlene Budol kag Kevin Dasom kag Sparkle artist Sean Visagas na kisadya sa Parao Regatta Festival 2025. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Pag-avail sa mga senior citizens sa mga financial assistance para sa mga nagaedad 80 pasaka, wala nagakinahanglan sang listahan ay sunod sa Office of Senior Citizen Affairs. Si John Sala nakatuto. Wala na nakakuha sang iya benepisyo sa pagka-octogenarian o kung edad 80 si Nanay Perla, gani subong 89 anyos na. Excited kuno ini nga magbaton sang iya financial assistance sa pagka-nonagenarian o kung sa iya pag-edad sang 90 anyos sa Mayo. Apang ginahikot pa sini sa karon ang iya birth certificate nga isa sa mga rekisito sa Iloilo City Office of Senior Citizen Affairs para sa financial assistance. Mao na ko gidi. Para bulong ko lang adaan sa maintenance ko. Kwan, kulang gid sa kwan. I-process mo gid na yan. Si Nanay Paterna naman nga nagaedad 86 anyos, madamo kuno ini isang balaklon nga bulong. Gani apisar nga malayo pa sa 90. Excited naman nga magbaton sang ini nga bulig. Importante gid, di ba? Bulong importante gid. Amo gid amon na kan. Sanday Nanay Perla kag Paterna ang residente sang Barangay Rizal, Palapala 1. Naputang sa kontrobersiyang ilang barangay matapos nga magpalapot sang reklamo ang pila ka mga senior citizens sa opisina ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga may listahan na nga ginapatigayo ng ilapunong barangay nga si Eman Bayona. Base sa reklamo, ginapili lang ang mangin benepisyaryo sang financial assistance. Nagpaiway ng magatubang sa kamera ang punong barangay apang suno sa iya, hindi financial benefits sa mga senior citizen nga ginahatag sa nagaedad 80 pasakang iya ginalista, kundi dugang assistance para sa ila. Ginklaro man sang OSCA nga para sa mga octogenarians, nonagenarians kag centenarians nga benepisyo, wala na sang listahanay. Basta makompleto lang ang mga rekisito, hilway sila nga mag-avail sini. Hindi man dapat involved yata ni dira ang kapitan. Wala na daya listahanay. As long as you are qualified, you meet the qualifications, apply kaya Dugang pa ni Gregorio, separado man ang mga requirements ang OSCA sa requirements ng DSWD. Upood kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas. Mga puso sa Negros Occidental naman, si IDG tutugan ng kaso sa mga idaw nga ginpang tiro sang Indian target sa probinsya. Pagtumod sang mga persona nga may kahimuan, sinigi na tutugan na. Yaring balita nga itong gintutugan. Ginmando sang CIDG Central Office sa Field Unit sa Negros Occidental nga magkasa sang parallel investigation sa kaso ni TikTok. Ang ido nga gintiro sa 5 beses sa Indian target sa Banwa sang Murcia. Mayor nga tinutuyo among pagtumod sa mga suspects ang pagtiro sa Indian target sa maido nga isa kasahi sa animal cruelty kag pagbayular sa Animal Welfare Act. Naging in a way parang naging national issue kasi itong nangyari sa aso dito. Pag may nakuha tayong lead na makakapag-point out sa
mga tao na tinitingnan natin, yes, probably certainly we will file the case. Una naging pahayag sa Murcia MPS nga may person of interest na sila sa krimen, bangod may mga manukan sa lugar. May persons of interest naman ang CIDG sa kaso, kag ginatutukan nila ang mga game farm sa palibot. I understand is I think it is an hacienda. Marami ring mga tao doon. So those are the possibilities pa na tinitingnan natin. Marami tayong angle na tinitingnan, no? Yung lalo-lalo na yung mga bantay doon sa particular place na yon na nandoon during that time. Samtang nakasugtan sang tag-iya sang ido nga si TikTok na adoptaron ini sang animal rights group nga Back Project PH. Tinutuyo ini nga mahilway na sa pagpanakit ang sapat. Magluwas kay TikTok, ipaadoptar man sa pamilya sa grupo ang 3 pa nila ka mga ido. It doesn't mean man nga wala na access dahil ng iyang owner. Pwede man lang naguro ma-visit man anytime. Di man na siya guro pagkuhaan sang right. Parayo na pagpaayo ni TikTok kag ang isa pa ka ido nga si Bulldog nga gintiro man sang Indian target sa Murcia. Ginahingyo sa mga animal rights advocate sa publiko. Mas mangin mabuot kita sa mga kasapatan man. Opo, Kirinil Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas. Mga kapuso, rider nga nabungguan sang auto sa Iloilo Sunset Boulevard ginbawian na sang kabuhi. Si Kim Salinas nakatuto. Matapos ang halos 2 ka adlaw nga pagpakigbato, ginbawian sang kabuhi ang 25 anyos nga rider nga nabungguan sang auto sa intersection sa Iloilo Sunset Boulevard nga sakop sang Barangay Soc, Arevalo, Huwebes ang aga. Bilang pagdumdum kay Junazardo Abong, nagsindi sang kandila ang pamilya kag kakilala sa Mumanya adlaw. Buot gid nga bata mo kag ginasaway, damo man tani sa handom. Sa uli kung siya makaubra na makabulig sa mga kaisaya. Sunod sa Traffic Enforcement Unit sang Molo, nagatubangay na ang magtimbang nga bahin kahapon upod sa ilang mga abogado. Apang sa pakigsugulanon sang news team sa pamilya, wala pa sila sang pinal nga desisyon kung mapaareglo o kung magpasaka sang kaso batok sa 23 anyos nga babae nga driver sang auto. Si Abong ang pangaduwa nga napatay sa Iloilo Sunset Boulevard sugod nga ini ang ginbuksan. 4 naman ka-aksidente ang na-record sa mga dalan. Bangod sini, nagapakigangot na si Iloilo City Mayor Janet Treñas sa DPWH6 sa pagpadasig sa pag-install sang stoplights sa intersection kag circumferential road. Magabatang man ang LGU sang floodlights sa pagpasanag sang dalan. Samtang, 3 naman pilason matapos nga mabungguan sa isa ka motorsiklo ang ginasakyan nila nga motorsiklo sa poblasyon Lemery, Iloilo kaina sang aga. Sa investigasyon sang Lemery Police, ginamaneho ni John Ray Nepomuceno ang motorsiklo nga padulong sa terminal sang mabungguan sang nagasunod nga motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Mark Arostique. Ang resulta, nag-angkon si Nepomuceno sa mga pila sa lawas, samtang ang duwa sa ni kaangkas ang nakaagom sang minor nga kapilasan. Natala na naman niya operahan sa tiil si Nepomuceno, samtang ginkusturya naman sang kabalisan si Arostique. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Mapuso pagbukas naman sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa probinsya ng Antique nangin Madinuagon. Pagdominar sa palarong pambansa handom nga malabot sang rehiyon sa East. Nakatutok John Sala. Sa Tagalog, ang sabi nila mabuhay. Sa Antique, ang sabi namin kruhay. Sa ating mga atleta, kruhay. 1 Western Visayas. Nangin Madinuagon ang pagbukas ng Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa Binirayan Sports Complex sa San Jose, Antique. Magluwas sa kinaandan na nga parada. Ang tag sa kadelegasyon, nagpakita man sang abilidad nga naglingaw sa mga tumalanaw. Naglabot sa 5,394 ang mga delegado sa hinampang sa mga tuig. The road to Palarong Pambansa starts here, and I have no doubt that Western Visayas will once again prove why it is truly the home of champions. Subong adlaw, opisyal nga nagsugod ang hinampang sa Wivra Meet 2025. Pila sa mga ini ang hinampang subong adlaw among ball games, athletics, badminton, kag chess. Samtang yari naman ang inisyal nga medal tally sa Wivra Meet 2025, 1:30 subong hapon.
John Sala. One Western Visayas. Good news sa publiko, ilamay na gid sa mga motorista matapos ang duha ka semana ang sudasod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ini ang ginalauman nga maganubo sa mga semana. Base sa datos na gikan sa mga oil company, lauman ang 90 centimos nga pagnubo sa presyo sang gasolina. 80 centimos naman ang iganubo sa presyo sang diesel. Samtang ang presyo sang kerosene ang magapanaog sang piso kag 40 centimos. Ang adjustment sa presyo sang gatong ang igapatuman sang oil companies buwas sa aga March 4. Wala na makapalagpas sa ginpatigayon nga drug bypass operation ang duha ka mga lalaki sa barangay San Juan Molo, Iloilo City sa Biyernes ang gabi. Ginkilala ang mga ini kanday alias Pipoy, 25 anyos, kag alias Josh, 18 anyos, nga lunsay residente sa nasambit nga barangay. Na-recover sa operasyon ang 20 gramos sa suspected shabu nga may standard drug price nga 136,000 pesos. Suno sa Molo Police, madugay na ginareklamo sa mga residente sa San Juan Molo ang duha bangod masabat kag nagahimo sang gamo sa ila lugar. Masami nga dira man lang sa ila barangay ang ila operasyon kag ang mga parokyano ang nagakanto kag nagabakal sa ila. Ang mga arestado ang nagapangatubang sang reklamo nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balik prisuhan ng 22 anyos nga si Aldan Jeff Parandas matapos makuhaan sa balor 1,067,000 pesos nga suspected shabu sa operasyon kontra droga sa barangay Takuling, Bacolod City sa Marso 1. Apang depensa sa subject, pato-pato lang ang ebidensya kontra sa iya. Ang subject ang nakaagiman preso bangod sa kaso sa illegal drugs. Samtang arestado man si Oscar Ledesma III, 35 anyos, sa ginkasang operasyon sa Barangay 39. 80 gramos o kon balor 544,000 pesos nga suspected shabu ang nakuha sa subject. Ang duha ang ginapaidalom na sa maiden nga interogasyon, agud mahibaluan ang ila source kag mga parokyano. Wala nakaluwas ang tatlo ka mga persona sa kapulisan matapos na aktuhan nga nagapustahan ay sa Tumbo sa Purok Tangkong, Barangay 7. Ginkilala ang mga suspetsado nga sanday alias Brian kag alias Sander, pareho nga mga residente sa mga barangay. Kag isa pagid nga si alias Erwin, nga residente sa Barangay Singgang Airport. Sang ginkapkapan ang suspect nga si alias Brian, nakuhaan pa ini sang isa ka armas lutang. Nagapangatubang ang mga arestado sa reklamo nga paglapas sa PD 1602. Samtang si Brian naman ang nagapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ukon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag COMELEC gun ban. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Kapuso Stars nakifiesta sa 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Nakatutok, Zen Kinantang Sasa. Nagpakigbahin ang pila ka Kapuso Stars sa selebrasyon sang Parao Regatta 2025. Sanday binibining Marikit Stars Herlin Budol kag Kevin Dasom game nga nagsuksok sang sinamba headdress. One of the highlight events of the Parao Regatta Festival is the Sinamba sa Regatta. Sayawan ito kaya siyempre hindi kami mapapahuli dyan. Kag nagtuon sang steps sa sinamba dancers. Si Sean naman may patrivia pa. Mga kapuso, alam niyo po ba na Parao Regatta ang tinuturing na oldest traditional craft event here in Asia and ito po ang pinakamalaki dito sa Pilipinas? Sa Villa Beach sa Arevalo, nagdala naman sang kasadya kag kilig sa crowd ang Kapuso Stars. Si Sean magluwas sa game nga pick-up lines nang hara naman ini sa crowd. Si Kevin naman nanaog pa sa audience sa iya song number. Siyempre, kwela nga performance ang dala ni Herlin. Grabe, napakainit po ng pagtanggap nila and at the same time, yung engagement po ng mga taga Iloilo, talagang inaabangan nila to. Sobrang init po ng pagtanggap nyo sa akin, sa aming lahat. Siyempre, sobrang saya yung kasama. I just heard that Iloilo is the city of love. And if that's true, I did feel it on stage. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.
Mga kapuso, nagsugod na sa pag-obserbar ang Muslim community sang isa ka bulan nga pagpuasa kag pagpangamuyo sa pagumpisa sang Ramadan kahapon Marso 2. Hugot nga ginadumilian ang pagkaon ukon pag-inom sang tubig halin alas 6 ang kaagahon tubtob alas 6 ang kasisidmon bilang pagsunod sa mga kasuguan ni Allah. Kabahin man diri ang pagdumili nga magtulok sa mga babayi kag magpangakig. Ang Muslim community sa San Pedro Molo sa Iloilo City, apisar wala pa matapos ang ilang moske bangod na sunog sa nagligad nga tuig, nagaobserba sila sa gihapon sang Ramadan. Sunod sa ila mas napadalom pa sa natabong nga trahedya ang ila pag-obserbar sang Ramadan. Away gid maglupad. O amo man ang amon na pagkuan sa Allah subhanahu wa taala sa ini nga pagsulo sa bulan na Ramadan. Pamlabisan hindi pa ni matapos, sige amon na kuan sa ini pagsaulo sa ini nga bulan na Ramadan. Mapuso posible sa gihapon ang pag-ulan sa pinakabahin sang pungsod subong nga adlaw. Bangod ini gihapon sa easterly so kung mainit nga hangin nga nagaluntad sa halos bugos nga pungsod, partikular na sa Bicol Region kag nasidangan nga bahin sang Visayas pati man Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, maka-eksperyensya sa mga basog nga ulan ang halos bugos sa Western Visayas. Ilabi na ang mga probinsya sa Aklan, Capiz, Iloilo, Negros Occidental. Gani ang mga alerto sa flash flood o kung landslide. Sa datos ng Pag-asa, 38 degrees Celsius ang record nga pinakamataas sa heat index sa syudad ng Iloilo kag Bacolod City, subong adlaw. Mga kapuso, mahimo nyo malantaw ang ining nga episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com kag pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental, subong man sa aton mga kapuso abroad. Madamo gid ng salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag himaluan ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlotan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.